Christmas sa tagahan ninyo. Nagpakalit ko sa Ford Ranger na one track para makakanto ko din sa inyo. Mas kasirado sila ng nakutokin ko. Yan, i-pastor para. Sige, Merry Christmas, everyone. Lord, ginagaya ko din namon. Lord, Lord, ikaw ang sentro sa Christmas, maski pa madamang nakalimot si Ginoo. Lord, subo nga December 25, i-remind kami, kaya kami isang pag-understand nga, Lord, may Pasko nga ginatawag. Kag Lord, si Kristo, sang Pasko, hindi namon, Lord, kumbaga mapakilid-kilid or malimtan, Ginoo. Salamat, gid Lord. Salamat sa pribiliyo, mga minister, sa ining iglesia mo, Ginoo. Lord, nag-pregid ko sa mga bag-o, nga mabaton kagid nila. Kami nga, arat na sa imo, ma-strengthen mo kami. Gaan mo kami, Lord, sang fresh word, revelation. Lord, kung ano man yung mabatian nila, alin sa imo, Ginoo, nag-ask gid ko nga, Holy Spirit, ikaw gid ang mag-guide, kung may direct sa amon. In Jesus' name. Amen. So, okay lang magpungko ko kung kaisa? Wala mo kamukya po, may maubra. Unless gusto nyo, ako da. Sige, upod ko kali ako ng asawa, si Des, ang, hindi ko lang isa subong asawa, driver. Aga pa kami nagbugtaw, kahit balaan nyo man, iba, nagpulaw man kamo. Ako nag-request gid ko kay Methodist yung kami na nga, kung Christmas, 24, wala, sa kaday Des kami. Ti, usually, hasta gina alas 12, ako mapuli, gid kami 9:30. So nakapuli kami 10:30. No? Kaya gusto ko naman magpahuway. Galing kay... Siyempre, nag-ano ka pa. Anyway, maayo ang Diyos. Amen? So, ako talaga, salang ko gawali, party sang Christmas. Kay maski Christmas na akong kaisa, kung inapawali ko, wala ko na gawali sang Christmas. Good. Pero subong, ma-share ko sa inyo about Christmas. Ang title niya, kung gusto niyo butangan title, inang Bringing Christ Back in Christmas, kung sa English. Kung sa Ilunggo pa, ibalik naton si Kristo sang Pasko. Sakto? Kaya kamo ga-amen na, oh? Wala pa pala kamo katag sa akong regalo, wala na kamo ga-amen. So, bringing Christ back sa Christmas. Sa Ilunggo, ibalik tagi dya si Kristo sang Pasko. Okay? Kay, as we celebrate Christmas, bala, kami ito sa center, December 10 pa lang, ano na kami sa mga kabataan, sige-sige, bala? Kamuguro, December 1 pa lang, nangaruling na iban sinyo, tama? Tama, tama? Pagbilin doon ni Pastor Pats ang salakyan nito sa balay, ng parking ko sa sulod balay, doon taga-kabi, bala? Kaya may suga amon grahe, taga-kabi, bala? Doon may gakaruling sa amon. Abi nila yung akon. Akon, ganyan sa lakyan mo. So, suki, kumbaga. So, iban December pa lang, Pasko na, balgan nila sa Pilipinas, September. Di ba? Gahana na si Migo Tabla, si Jose Marie, di ba? No? So, pero, abi nyo bala, as we celebrate sang Christmas, dapat si Christ the Lord will not be forgotten. Si Kristo, no, ang Christ the Lord, dapat hindi sa mapasang tabi, hindi sa bala malimtan sa aton nga party, sa aton SPSP. Kaya SPSP man kamo, ako pila SPSP ko, subong man. Isa. Kaduwa lang ko yung mag-SPSP, ha? Sang unat. Do taga grupo mo, may SPSP. No, dapat hindi malimtan. Sino-sino ka ba itong 13th month bonus? Hindi lang magbayaw kamot. Ako lang mabayaw? Sino-sino ka ba itong 14th, 15th? Sino-sino ka ba itong Christmas bonus? Nalimtan si Kristo sa bonus? Nalimtan bala si Kristo sa gifts, sa SPSP, sa party? Ano namin kuman? Kay sadly, ang subo bala, may mga tao nga nalimtan nila si Jesus sang Christmas. Kakita ka muna nga, Merry Xmas. Familiar ka muna? So, dira pa lang, kita nyo na, nga si Jesus mismo, dugin, delete. No? Are you following? Budlay, pagid ko rumagwali, di sinyo sa January 1 ay. Ha? Kay mas,
Ano na notice niyo na? Merry Xmas. Sa ibang galing Western world, wala na si Jesus, gina-acknowledge ilan na lang term, Happy Holidays. Pero, sige, mag-progress ako rin sa message. Amo na, so, si Jesus, gina-X na lang sa mga games. Kaya kalanta ka mo mga Christmas games. Sino sa inyo may mga Christmas party sa inyong offices? Ako hindi ko again sa games ha. So, nagpag-games mo ko sa Kamsan, siya mo na. Pero, nanotice ko bala, nanotice ko lang yan sa center, ginsaway, ginambalang ko sila. Andam ka mo sa mga games na sa Christmas. Yung kaysa, maski ang games na doon, wala na si Jesus. Sakto man, hindi. O example, ginapasaot niyo ang bata. Sino-sino gusto makita o gasaot de? Total, wala man si Pastor Pat. Ha? Live na subong sa Dubai? Sino-sino kita nga Christmas, ang saot nga ginapasaot sa bata or games daw malaswa? O paano duman niya nanay? Kay sino birthday ni man? Although ako yang ako niya personal belief, wala si Jesus na tao sang December ha? Ako na yung personal belief. Pero it does not mean hindi ko na mag-celebrate. Pero sa tuntuod, sa mga Christmas party, sa mga SPSP naton, si Jesus bala sa sintro or basi asta na lang sa sambal? Kaya maski gani sa Merry Christmas, gina-X na lang sa iban, Happy Holidays na lang. No? Sa bonuses, doon wala na yung si Jesus, do wala saya bala party? Pero kabalo ka mo lang may bonus ka mo tungod kay may nag-abot si Jesus? Kabalo ka mo may mga vacation, Christmas vacation ka mo tungod kay Jesus? Kabalo bala ka mo kita nga may ginatawag nga December holidays because ang Christmas? Balanta na karon kay i-understand naton ang Christmas para mabalik naton si Christ sa example ina nga dapat si Jesus ibalik tagid ya. O sino sinyo tapos ang Christmas nagbisyo, may gainom pa di sinyo? Okay lang kung may gainom pa. Especially kung bago ka pa lang. Pero kung ara ka na sa Lord, tulo ka mo di bala, may ara ganiban nga Christmas, pero nagakalahubog sila ya. Sakto man ni ako ang ginambal? Gakahubog iban. Christmas, nag-immoral sila. Okay lang na. Hindi ko hindi mapuli ko yan. Bago-bla ko nga Ford. Naami bala drive-on. Pero hindi ka mo sa akon mga akig ha. Kay ang tunan ta subong, ibalik si Jesus ang Christ sa Christmas. Mayroon ibang Christmas party pero ang sexual immorality, garampant. Ang bisyo, grabe. Kamu na lang dasugpon sang iban. Balan nyo wagaan mo na, kaysa tutuod, because kita, or madamo sa aton, we don't have sang understanding sang ginatawag nga Christmas. So para maintindihan naton ang Christmas, ang basahon tanay sa Luke chapter 1 ha. Luke chapter 1 verse 26 hasta 38. Hambal diryo sa NIV, in the sixth month of Elizabeth's pregnancy, kasi ni Mary na, God sent the angel. Kita nyo, ara da yun ang Diyos. Ara o, Diyos da yun. God sent the angel Gabriel to Nazareth, a town in Galilee, to a virgin pledged to be married to a man named Joseph, a descendant of David. The virgin's name was Mary. The angel went to her and said, "Ambalya, greetings, you are highly favored. The Lord is with you." Mary was greatly troubled at his words and wondered what kind of greeting this might be. So wala pa sa gani idea, pero amo na ni ang kumbaga pre-Christmas nga dialogue, nga scenario, tama? Tama hindi? Okay? Ambalya,
You are highly favored, the Lord is with you. Mary was greatly troubled at his words and wondered, but the angel said to her, do not be afraid, Mary. You have found favor with God. Hamalyaw, you will conceive and give birth to a son, and you are to call him Jesus. Ang iba na da, Emmanuel, God with us. He will be great and will be called the Son of the Most High. The Lord God will give him the throne of his father David, and he will reign over Jacob's descendants forever. His kingdom will never end. Now, verse 34 naman kot si Mary. Underline na nyo na aron kay Tultulon, tama na. Hambalya, paano ni matabo kay wala ko bana? Alam bala si Mary. Pero sa natural lang, bala mo wala ka sang una, gabusong kung wala ka bana. Pero kung nagbusong ko yan nga wala ka pa bana, wala ka man ako na kundimar ha. Ang importante, ma-ask ka gidya forgiveness sa Lord. Amen? Wala ta din nagapang condemn. Pero hambalya, how could this be? Kaya hambalya, wala pa ko natandog, virgin pa ko. Kay dapat magbusong ang babae, dapat may seed sang lalaki, ang sperm na blas ang lalaki. Tama? So wala pa to yan, hindi pa to pwede. So, batiin nyo lang sa bats ang angel. Hambalya, the Holy Spirit. Kita nyo ang pre-Christmas nga senaryo. Involved gudya ang Diyos. Ara to ang God the Father. Ara ang Holy Spirit. Ara ang God the Son. Namuna naman ko kagina, ibalik ta gidya si Kristo sang Christmas. Hambalya, the Holy Spirit will overshadow you. The Holy One to be born will be called the Son of God. Oh, tapos, verse 37, hambalya, for no word from God will ever fail. Sa iba na nga translation, no spoken word of God, wala kuno sang gahom. In other words, tanan nga ginhambal sang Bible, may gahom gid. Amen. Amo to ginaginhambal di sa aton kag isang worship leader nyo kag. Tama? Ang words sang Lord. Matiin nyo bala hambal ni Mary, wala na sa nag-argue hambalya. I am the Lord's servant. Hambalya, be it unto me according to your word. So, amo na iyang ginhambal. So, para maintindihan naton ang Christmas, kag si Kristo mabalik naton, dapat gidya, intindihon naton, or itunan naton, una, amo niyo, the why of Christmas. Hindi bila, why? Nga amay Paskwa. Nga amay Paskwa, Panay Assembly of God. Tungod bala ang isa ka tuig, nag-untat lang, kagang December, katapusan, amo na nga may Paskwa. Kamu nga mga bag-udi, nga amay Paskwa. Kita nga, daan na sa Diyos. Sino sinyo ka ba sa Bible? Kagapating ang Bible tuod. Nga abala may Paskwa. Nga amay Christmas. The why of Christmas. Bala nyo nga may Christmas. Amo na yung simple nga sa bato. Christmas came because ang ininga kalibutan was dying. Ininga kalibutan was hopeless. Sindihan nyo na? Ininga kalibutan wala sang pag-asa. Amo na nga sa Luke chapter 2 verse 8 to 11. Kung basahon nyo da, Luke chapter 2 verse 8 to 11. Ang verse 11 na lang ako niya basahon sinyo. Hambalya, today in the town of David, hambalira, a savior has been born to you. Ano kuno ang gintawo? Panay Assembly of God. Ano kuno gintawo? Savior. Kung gintawo ang manluluwas, nga aayhan. Kay may dapat sa nga ano? Luwason. Sa diin. Di ba ang balsang Bible for the way? Romans 3.23, ang tanan, nagpakasala, kag nawadaan sang? Tapos, ang bayad sang sala, kamatayon. Pero may sugbon man na, pero may regalo ang Diyos in Christ Jesus, eternal life. Basta ara ka, in Christ Jesus. So, why sang Christmas? Kita yaga sinadya kita, Merry Christmas sa may bahay, ang aming bati. Di ba? May mga misa, di galyo kita ya. Pero why ka mo bala kabalo na before sina, or ang rason gidya nga may Christmas, tungod king ining kalibutan, halin sa una, na ginapuyan naton, ara sa gahom sang kadulom kag sang sala. Pwede balaan ka Merry Christmas ka
kamublang ang mga bag-udi, dapat ba ito, no, nyo kay si Jesus? Kay pwede nga Merry Christmas ka, pero hubog ka. Pwede nga ubos bonus mo, nga man, ginbakal mo bisyo. Or ginbakal mo tanan material things. Hindi kuya against ang material things, ha? Pero hindi sabla sa proper place. Kahipos man sa Merry Christmas na ito, no? So pwede nga Merry mo Christmas, pero kung hapaw lang bala? Tama? No? Ha, ang balyada, a Savior has been born to you. Maski bala si Mary, ang mother ni Jesus sa flesh siya, by the way, balaan nyo naman na no, wala sang mother ang God. Kag si Papa Jesus, hindi na sa si Papa iyang ngalan. Balaan siya ng ngalan ni, Lord, ni Jesus. Tawgon nyo git si Jesus siya nga, Lord and Savior Jesus. Hindi pwede nga si Jesus Papa. May iban lang Christian, pati ang ko, ila bata, ginatudluan nila magtawag kay Jesus nga Papa. Malila, may ari man di sa inyo, hindi lang kamo mga kiga, pwede nyo na islan. Hindi nyo pag apaanado na inyo bata, nga ipanawag ka mo kay Papa Jesus, tapos kay Mama Mary, ano sila o mag-asawa? Mama Mary. Doon ka namin, mati ano? Pero lang tawa nyo bala kundindang pagpatalang, Papa Jesus. So kung may mama kag papa, may lulo kag lula dapat eh. Di ko may lulo kag lula, wala na ni untat na minsin eh, may ginsugura na ang Diyos. Sa la na yan, wala yan may ginsugura ng Diyos. In fact, ang ginsuguran sang ginsuguran sa Diyos. Kaya basang Bible sa Genesis 1:1, in the beginning, God. Before sang beginning, ato na to si? Ang God. Ang triune God. Klaro na sa aton. So, si even si mother ni Jesus, si Mary, sa chapter 1, verses 46 to 47, hambalya sa NIV, hambalya, and Mary said, arada, araw, my soul, ano ko no? Glorifies the Lord. May sugpo na mo? My Savior. Sa ibang na translation, tama? Araw, and my spirit rejoices in God. My Savior. Tulog ka mo, di bala? Si Mary na niya mismo nagasiling nga may Savior. Siya mismo nag-acknowledge nga kinanglan Savior. Tama? Nga aman, because ang wise ang Christmas, hindi ikaangay sini nga may magkakaruling. Pag-abot ni Jesus sang angels bala sa Luke chapter 2 sa mga shepherds, masubo to madulom. Amo to hambal nila, do not be afraid. Greetings. Hambala, I bring you good news. Kibot ang mga shepherd. Kay ang kalibutan bala, kung wala ang Diyos, wala ginman niyang pag-asa. Pwede nga tatlo kabilog imo Ford Ranger, well truck, pero asta ka lang gidyadira. Pero maski sikad lang na imo, nami man may Ranger ka, tama? Sino-sino gusto ibalik ko pang Ranger ni Pastor Newpat? Total wala man di sa. Pwede ita sa mga storyhan, subong? Sino-sino gusto hindi ko na pag-ibalik? Bayaw kamot? Wala, ged? Pingid ka mo sa iya, ha? Mayo na, kay loyalist tayo, galik ka mo. Pero sa tutud, wala, dira. So, maski si Mary mismo, kita nyo, ang wise ng Christmas, simple-simple lang. Sino-sino ko sa ulo sang John 3:16? For God so loved the world. Amo ng Christmas that He, ano? Gave. May Christmas because ang grasya sang Lord nagpalapit sa tao nga kinanglan sang grasya. In other words, God came near. Kapilata na di hambal, ihambal ko liwat sinyo. Amuni ang Diyos, amuni ang tao, kita, amuni ang sala, ang microphone. Ang sala nagsulod. Wala ya ang sala nagpalayo sa Diyos. Wala yung nagpalayo ang Diyos tungod sa sala. Kay karon wala na John 3:16, tama? Tama hindi, kag Romans 5:8. Kundi, maski may sala, ang sala ya, ang ginpalayo ya, hindi ang Diyos ano? Ang tao yung ginpalayo ya. Amo na nga may John 3:16, kay palanggagyapon sang Diyos ang tao, ikaw ni, tama? Tama?
amo nang God gave, amo nang John 3:16 kin padal-an niya. Praise the Lord. Amo nang batsang shepherd good news ni. So ibalik ta gid si Kristo sang Christmas. Ang bayad sang sala kamatayon, pero ang regalo sang Dios eternal life basta in Christ Jesus. Amo na ang Christ sang Christmas. Next, ano ya ang how sang Christmas? How did it happen? How did Christmas come about? It came about because sang pulong sang Diyos nga gin-fulfill ya. Di ba nag-announce ang angel? Hambalya, hindi ka makulbaan, Mary? Kulbaan si Mary mo? Tapos nag-storyahan, ay sinabi niya, paano ni matabo? Di ba, mabal ko ito sa inyo, verse 37, nambal niya, for no word of God will ever fail. Christmas came about because God fulfilled His promise sa dying world. Tama? Isaiah 9 verse 6, for to us, a child is born. Sindan niyo na, liwaton ko ha. Unto us, sa aton, a child is born. Amo na ang natural. Amo na yung natural. Ang natural, nga si Kristo nagpakatawo. Ano yung ang supernatural? Ano yung miraculous? Ano yung mercy, ang love sang Lord? Unto us, a son is given. Amo na, for God so loved the world that He gave His only begotten son. I hope nakuha niyo to. So, it came because God fulfilled His promise. Micah chapter 5 verse 2. Pila pa yak ka years ago, at least 1,200 to 1,400 years before ni natawo si Jesus, may naghambal na ya. Basahan nyo lang da bala. Oh, hambal ya. But you Bethlehem Ephratah, though you are small among the clans of Judah, out of you will ano kano, for me, one who will be of Israel whose origins are from of old, from ancient. Hindi kita ano no? Next, babla. No? So, gin-prophesy na da si Jesus. Next, ari na lang. Isaiah chapter 7, verse 14. Isaiah 7, verse 14. Oh, therefore, the Lord Himself will give you a sign. Tandaan nyo ha, wala pa ni na bata si Virgin Mary. Pero matiin nyo bala, ara na da sa hong, gin-prophesy na sa, gin-promise na sang Diyos sa kalibutan. Ang bala, ara o, the virgin, sino na ang virgin? Amo tong nagambal nga, how could this be? Ang bala, since I am a virgin. Hambal sang Holy Spirit, sang Angel Gabriel, the Holy Spirit will overshadow you. And you will conceive. Magabusong ikaw, ang bala, with a child and will give birth to a son. Tama, ginutumpak gid. And will call him Jesus. Other words, Emmanuel, God with us. Paano nag-came about? It came about through the word of God. Kahit supernatural ang Christmas. Hindi pwede ang Christmas maging malaswa. Tani. Kasubo, wala akong kaisa, nga Merry Christmas, tapos ang mga bata, taging tudluan, tapos saot nga daw, natuyo ko, bimo, actually, naami ko pa sa uton mo, kung nakatulog lang ko. Galing wala ko, bika to, base sa second service, balik ka mo, kito, wala pas ang move ko, bla. Wala. Kalaswa, gijaya sang iba niya. Tapos may mga, pasinsya lang ka mo, wala ko yaga pang agency na, pero daw, wala lang ko na yan. May mga costume party pa nga ang dughan sang bayi dumaawas nang ginatago wala mo na ginapaawas mo na ginabutangan mo gani bra nga ginapaawas nyo na how ang mga lalaki man dudutan nando ka Christmas party Christmas costume in honor sang birth sang Son of God amo na ato niya pang ginawi. Patas kasi na, okay lang na sa kalibutan ang masubu-subu. Ya, kung naharap na gidya sa Christians. Masubu.
Kayo lang kayo wala di sa Panay Assembly. Or ba si tulog pa sila? Kita nyo na, amo nang how hambal ni Mary, hambal niya, paano ni, hambal niya, ang pulong sang Diyos, hambal sang angel. Kabalo-bala ka mo nga ang foundation sang Christmas is founded sa Word of God. Araw, amo nang historia, damo-damo pa na references, duwa lang gin study naton. Ang foundation sang Christmas, ang integridad sang pulong sang Diyos. Ang pulong sang Diyos, very powerful, kag pwede mo gid masaligan. Wala si Mary nagrason. It came about, amo to no? Tungod kay ang pulong sang Diyos, kag ikadua, kung galista ka mo nga, kidamo ni, ano ko sinyo, sa house ang Christmas, ikadua, natabu sa, tungod kay nag, ang pulong sang Diyos gin-fulfill, kag hindi lang gin-fulfill, it came sa ginatawag ng ordinary person nga si Mary nga nagpati. Kay pwede wala sa nagpati. So, how did it come about? It came to an ordinary person, si Mary, na who believe in God's word. Anong verse 38? Hambal niya, I am the Lord's servant. Hambal niya, may your word to me be fulfilled. Hambal sa ibang translation, ang kanta na pala ni Don Moen, be it unto me according to your words. Tama? According to your promises. Secure. Diba mo na iyang namin? So, hambal niya, Lord, according to your word, let it be. So, wala niya si Mary, nag-argue pa, kaangay kay Zacarias. Si Zacarias, ginpipigid sa kailain iyaya panabat. Si Mary, yan, nagsabat lang sa natural. Hambal niya, paano ni kay virgin? Kung pag-explain siya, wala na nasa nagsilinga. Tidali lang, basi makibot ni si Joseph. Balaan mo, palangga ako to. Paano ko ni-explain? Kaya hindi ka muna? Sa atundo kahapos lang na, pero tulo ka mo di ba mga lalaki? Sino di sinyo kalaslo na? Balang ko, may mga kalaslo din next year, may mga makabakal din mga bago nga salakyan, iban sinyo bago, iban sinyo second hand, may mga business din nga magkalatuhaw sa inyo, may mga maayo din nga relationship nga magkala dayon. Amen? Pero hindi na tungod kay maayo ka mo, kundi tungod na sang maayo nga pulong sang Diyos. Kaptan nyo ginaya. Extra ko nang ihambal subong sa inyo. Mabalik ko di ha, maski hindi nyo ko pag-imbita ron. Hindi, kay tuduod ni ginambal ko sa inyo. Intindihan nyo na? So, wala sa nag-argue, tulo ka mo di blang, kamo nga mga lalaki, na-pledge na ko bi kay Des, nag-wedding na bi kami planning, tapos gulpi lang mambal sa, ay gagabusong ko ga. Ano? Sino na kay Pat? Ga, wala ka ga kay Intindi. May nag-appear sa akin nga angel. Ano nga angel? O, kamo nga mga lalaki, do kahapos lang ni Saturn, pero intindihan nyo ang gravity sini? Intindihan nyo ang gin-go through ni Mary? Kag ni Joseph as well? Ano ay ginikawianan sa iya? Possible nga ginikanan? Betrothed na sa mo? Pero ano, wala sa nag-argue, hambalya, be it unto me according to your words. Asa lang tadi alas 10? Di, tapos na ko eh. Alas 10 na mo. Balyo. De. Alangan man nga nag-travel gigo sa Iloilo ang akon message inyo 20 minutes lang. Oh, patapusan niyo ko ha, patapusan niyo ko ha. Pakanaan niyo lang to sanay sila mga prutas ka gano. So tama, ang simple faith bala niya, matinyo ni Blau, brought a lot sa ginatawag nga katauhan maski kita subong. Sa totoo, amo na nga may Christmas bonus kamo kay ang pamangkot ko. What if B.C. Mary nagsiling, hindi kuya, pangita lang to iban. Pero praise the Lord, Mary believed. Maski ordinaryo siya. She made God's word the center, the core sang iyang life. And there was the house, ang ginatawag nga Christmas. Intindihan nyo na, amo na nga may mga vacation, Christmas, may mga Christmas break kita. Amo na nga may mga 13th month kita.
Amo na nga may karuling. Ibansin nyo, amo na nga gasunggod ka mo kay abin yung Christmas in Yugid. Amo na nga nagabaton kita gifts. Kay may isa ka-ordinaryo nga tao, ngalan niya si Mary, tama, nga nagambal, yes, sir. Sa ginatawag nga promise, nga integridad sa words ng Lord. Amo na kasimple ang house ng Christmas. It was very simple, pero very supernatural, kag-miraculous. Kag-damo-damo, nagbinipisyo, kag-to-end, kay alas 10 ng tadigali, i-end ko na lang ni, ano ya ang what sang Christmas? Ano ni ang itudlo sa aton? Ang itudlo sa aton sang Christmas, hindi na aton pag-asta lang sa Christmas, kundi all year round. So, what can Christmas teach us about? Ang what niya sang Christmas? Mabaliktag niya si Jesus, okay? Ang number one gidya, ha? Kay alas 10 tagali. Number one gidya. Ang Christmas, no? Ang aton ginasturyahan, God's nagatudlo sa aton nga ang tagipusoon sang Dios para pagiman niya sa mga hopeless. Ang heart bala sang Lord para sa mga sinner, sa mga hopeless. Kunari ka di subong, feeling mo daw ka hopeless sa imo maski nag Merry Christmas na. Kay tungod ba si galantaw ka sa lain, lantaw ka gidya sa Kristo sang Christmas. Kay ang heart sang Lord, hindi condemnation, wala sa nagsiling, kamuda mga bastos kamo, abi nyo, luwasong kamo, kamuda mga tahor kamo, wala sa nagamuna, kamuda ikaw ha, ginasaputi mo pa, ginasapok mo pa si misis mo ha, ginabuyay, wala sa nagamuna, ginaya, wala gid sa nagamuna. Ang heart sang Lord, ara gyapon sa mga kadulom, sa lost bala. Samtang may panahon pa kamo, kita, balik gidaya kay Jesus. Amo ni ginatudlo sa aton sang Christmas. Ang noon ko na, gusto niyo man may bag-o nga bayo? Sino hindi gusto? May bag-o nga sa largo, sapatos, sa lakyan? Nami man na. Pero ang noon mo na, kun wala gani Diyos. Ang noon mo na, ang bag-o nga sa lakyan, may kirida imo. May sino gani may kirida? Imo asawa, may kirido imo bana, imo bata na sa drugs, imo bata way gapamati sa imo, imo nubyo, ikaw lang kuno pero ang iya bonus may party kaw. Tama man? So, ang heart sang Lord is a lost gapon. God gave his son, hambalya, to you. Hambalya, a savior is born. God is merciful. Tandain nyo gina. Ang Christmas nag-teach sa aton, hindi lang nga ang Lord, ang heart sang Lord sa mga lost, nagatudlo sa aton na may gahom. There is power in believing God's word. Amen? Hambal ni Mary, hindi ko ni kainchindi basi, pero be it unto me according to your word. It came to pass. Kay sa natural, dapat may sperm cell, kag egg cell para may conception. Sa ininga hugada, wala naman. Because the word of God. Hambalya, how could this be? Hambal sa angel sa verse 37. No word from God will ever fail. Ano imo subong ginaatubang? Ang Christmas matapos ni. Ang New Year masulod. Pero kung ang problema mo ara gyapon, ano solusyon mo? Ang solusyon nimo ang pulong nga buhi sang Dios. Ang the same nga Dios nga nagambal kay Mary, the same na sa gyapon nga Dios. Maski hindi na Christmas, kag maski 2023 na, kung ano man imo kaimtangan subong, ano man imo ginapatihan, what are you believing for? Sa imo masakit, sa imo nga relationship, sa imo panimalay, sa imo ministry, sa imo buwas damlag, I want you to center in, lock in sa word of God. Ano ang sabat mo? Lord, be it unto me according to your word. Ako may ginatubang man ko, kung tulukon lang ni Mary iya sirkumstansya, pwede gid sila mag-argue. Lord, hindi pwede. Do ka angay sa imo. Lord, paano ko mag-ayo? Kaya ambal sang doktor amuni. Lord, paano ko maka... Ambal ni pastor, makanegosyo ko. Pero Lord, kabalo na sabla nga. May utang ko. Siyempre, wala eh. Hindi na makakilala mo. Pero kabalo ang Diyos. Pero hindi ikapagpadagon sa luto, kag sa madjong, kag sa tong-its, prangka. Kag sa double or triple or... Amen, amen.
sa Word of God. Ang seed tube lang agintudlo tadi sa inyo, balang apulong. You lock in sa Word of God. Paano yabantayan inyo kabataan sa grabe subong pag-demoralize sa mga kabataan? Hindi pa ko tani, mag-untat mo? Kaya ka pasugod pa lang ko mo? Duga init pa lang ko bala? Ang mga kabataan, ta grabe nga lamutsak sa ila, maski sa school, ta ginatudluan sila sang salak ng sexual orientation. Ano ang itanong mo sa ila? Kaya kung wala ka to, base ang, hindi ko i-agkontra ang LGBT, ha? Please. Kung may agit, disin nyo agtumboy, hindi ko kontra. Ang iako lang yung kontra, kung di inagahalin ila tudlo, amak mo tudloan ila, imubata nga. Depende na kung ano yung batsagon sa ulihi, amo na mag-determine sa iya gender. Tama? Subong hindi mo na ako nang paglantawon, kay depende. Hambal ko, nga ang ido, nga ang sapat, ya, wala mo na nang ginahulat, si Brownie, di ba nang nambako na di sinyo? Si Brownie, ang ido, bala? Pagbata sang ido, ginalantaw mo lang, ginadukok mo lang ulo mo kag. Para mabalaan mo kung laki, kung bayi, amo ko lang nablaw. Lantawa bala da, kung ano na da. Ang iya sang bayi, iya gina sang bayi. Ang iya sang laki, iya gina sang laki. Sa sapat, wala ka na nabudlayan kung bayi sa kung laki, tama? Kaya ang bayi may, tama? Ang laki may, tama? May bata, bimo, hindi kumambal, tama? Nga sa tao, iya ginapabudlayan nila. Depende ko na sa feeling. Nga sa sapat, wala ta na gin-apply. Wala ta na gambal nga, okay, padako-dakoon ta lang si Brownie, ha? Kaya base bala pagdako ni Brownie, di na ipa-determine kung girl sa kung boy. Pero sa tao, ginamuta na. Ang Pilipinas, gasunod-sunod naman. Ano aton pundasyon nga ma-secure kita? Pulong sang Diyos. Sa house churches nyo, pulong sang Diyos. Sa inyong Bible study group, pulong sang Diyos. Pulong sang Diyos. Kaya ang balsang Romans 3:4, ang Diyos wala gabutig. Kung ano yung ginambal, tumpak. Pag maghambal sa palangga taka, palanggaya ka. Pag maghambal sa the wages of sin is death, amugi na yan. Amen? Nda, si Grillo nyo din yan, no? Ikatatlo, ang aton natunan, ang act of obedience nimo. Kaangay si Mary, bila ang act of obedience siya. In other words, ang pagsiling ni mo, ginapasimprita lang niya, kay maski wala ka kaskwila, intindihan mo ni, ang pagsiling mo sang yes sa Lord, very, very powerful. Matiin nyo ni Blau, kay may potential ta, not just to bless you, kundi to bless others. Tulo ka mo di Blau, si Mary, hindi lang siya ang na-bless. Pag yes siya Blau sa Lord, sino ang na-bless? Pati ikaw, pati ang Panay Assembly of God, pati ang Patricio family, pati mo family nga man, maski mabugat, at least may hamon nga ginkaon ang iban sa inyo. Ako ay nakuya kaon hamon, kaya hindi ko sang hamon. Okay? So hindi nyo pag-aay hamon na, kaya hindi ko na pagdaloon. At least may mabatian, kakaruling, ang na-bless, hindi lang si Mary. Ang bigos ng kalibutan. Maski atong nagsiling pa nga happy holidays, maski atong nagsiling pa nga Xmas na lang, pero wala sila kaintindi nga ang yes ni Mary, nag-enjoy sila. Kamu nga nakabaton sang bonuses, hindi nyo paglimte. Nga ang yes nyo sa Lord, hindi lang ikaw na maginan siya, pati iban nga tao, kaangay nga ikaw kag ako, nag-enjoy subong sang ginatawag nga Pasko. Amen? Hindi. Abi nyo, ang mga sugar nyo na, kag mga kolesterol nga magtalalaas after Christmas, binipisyo na sang yes ni Mary. Hindi, lang na. Tama, hindi. Kaglas na lang. Kay matakop na ta. You can be used of God no matter how ordinary you are. Kay Mary was very ordinary. Si Mary, bala, very ordinary. Abi nyo bala, ga-pray ko mo ko, Lord, ano, tatlong oras tulog ko mo? Do, 3 hours and 20 minutes lang. Oh Lord, ano iambal? Hindi ko gusto nga do wala nga may Christmas message ko, pero do ako na, Lord, ano iambal mo di man? Kun may kwaon ka mo subong sa iambal naton, ibalik nyo si Kristo sang Christmas. Kag ang last nga point amo niyo, kay ang Kristo sang Christmas, ang plano ya hindi separated sa imo maski abi mo ordinaryo ka kag ako nga tao. Si Mary was very ordinary.
very ordinary. Ako, very ordinary. Kamu, very ordinary. Pero lang tawa niyo bala, ang plano sang Diyos, hindi sa separated sa tao. Namin sina sa imo, nga abi mo, 60 and above ka na. 20% discount. Kamu nga may mga 20% discount, hindi nyo pagtuldok eh, ang plano sang Lord sa imo kabuhi. Nga man, pwede ka gamitan sang Lord sa imo mga apo. Amen? Sa inyong house churches. Kamu nga mga single, hindi kamu magdali-dali. Nga man, paunaha lang sila. Kaya ang gadali-dali, mga ano gani ang balnaton? Mga lawuay. Hindi bala, hindi man kamu lawuay? Intindihan nyo na, maski abi nyo ang church nyo, amulang ni, no? Hindi ya, kumpara sa ibang nga tagpila kalibo, ang plan kag purpose ng Lord, naangot gyapon sa mga ordinaryo nga tao nga nagayes sa Diyos. Kag wala kagid kabalo kag ako, kung ang yes mo sa Lord, kung pila na katao ang mabless. Ako, wala o kabalo mo, hindi ko perpekto. Nag-yes ko sa Lord, wala o kabalo kung pila kabilog na tao na bless. Balanta lang na sa ulihi, ikaw, kamu nga naga-worship team, kamu nga naga-house church, kamu nga sa children, kamu nga naga-ordinary serve, abi nyo ordinaryo lang, kamu nga naga-respond sa pagpastor, kamu nga naga, kung ano man na, no? Ang yes niyo sa Lord, very powerful, gamiton, gigyapon sang Lord. Amen? I hope na-deliver ko ni sa inyo, maski limited lang atong time. Amen. Sige. Gusto ko kamo hagaron magtindog. Kung wala ka pa kamo personal relation kay Jesus, batunan nyo si Jesus. Kamo nga bag-o diri nga ari bala. Ang inyo ubrahon, simple lang. Hambalon nyo nga, Ginoong Jesus. Hambal nyo, Ginoong Jesus. Ginabaton ko ikaw nga akon personal agalon kagmanluluwas. Holy Spirit, sugod subong ang akon kabuhi. Tuy-tuyan mo. Kung pray mo na bala, gusto ko attend ka di sa church. Amo na ni Imo Brown nga church. Or attend ka sa mga Bible study group or house churches. Attend ka mo sa mga grupo na tinatawag nga nagatuon sang Bible. Kaya ang Christ sang Christmas, wala nagauntat pagkabuwas kay hindi na Christmas. Kundi padayon sa kay si Jesus, ang Christ sang Christmas, ang iyagi dyan desire mag-live sa imo kag sa akon heart. Amen. Kamu nga nagamalasakit, ang pulong sang Diyos captain nyo. Balang ko, overtime na ko. Pero sige lang, wala taman ginadali ang Lord, tama? May mga schedule ta, pero ari ko diya mag-minister sa inyo ya. Tanan kamu nga malasakit, ibayaw nyo inyo kamot. Kamu nga yung mga shoulder pains, kamu nga yung mga abdominal pains, be healed in the name of Jesus. Kamu nga may mga blood irregularities, if you have a kidney problem, sa imo left kidney or sa right, in the name of Jesus, mag-ayo ka. Sa imo nga mata, if you have ringing sa imo ears, sa imo dalungan, mag-ayo. Mga nasal irregularities, be made whole in the name of Jesus. Kamu nga may mga migraine, headaches, nga wala nagauntat, ginapauntat ko na subong sa ngalan ni Jesus. Because the word of God is true. By His stripes, by His wounds, you are healed. Amen. Hindi tani matag isa-isa. Kamu nga may magkinaatubang, maayo man o kung hindi maayo, ibayaw ninyo kamot sa Diyos subong. Panawag ka mo kay Jesus, ari sa subong sa aton tunga. Lord, tanduga kami, Ginoo. Tanduga kami, Lord Jesus. Lord, tanduga kami, tagsa-tagsa sa amon. Amon panimalay, amon sirkumstansya. In the name of Jesus. Last na lang, last 3 minutes. Gusto ko gidyas ang Lord gamiton imo kabuhi. Gabay pa nga, ini nga Christmas. Hindi mo na paghulaton next year. Nga New Year, hindi. Subong nga Christmas. Decide ka. Ako yan ang decide naman kuya sang kagabi lang. Lord, gamiton mo yan akong kabuhi, Lord. May mga kapalpakan mo ko, bro, Lord, gamiton mo. Si Mary, hindi ito perfect, ah. Gingamit sa sang Lord. Kung gusto mo na ibayaw mo yung mukamot, kag, hindi mo na paghulaton ng 2023, bala sa Lord. Be it unto me, Lord, ang imo plano sa akon kabuhi. Be it unto me according to your plans, O Lord. And let your plans succeed, kag it may bring glory and honor sa imo lang gid, O Diyos. Kamu nga gusto sina, bayaw imo kamot, ma-pray kita. Ginoo, tanduga kami, pati ako, Ginoo, sa ini nga duog, sa pag-celebrate namon sang Pasko.
Lord, be it unto us, be it unto me, ang imo plans mag-succeed. Lord, hindi para ako ang magsikat or mahimaya, kundi ikaw, Gino. Kag Lord, ikaw, damo, Lord, ang makabenepisyo. The way we were, Lord God, nakabenefit kami, Lord, because Mary said, so, be it unto me, according to your word, so Lord. Father, we thank you. And I speak life and strength and increase and multiplication sa ining iglesia, sa ilang pastor, sa ilang mga lideres sa ngalan ni Jesus. Kinadeklarar ko, and I break every yoke, every bondage, every financial limitation, Lord, every sickness and disease. I pray that these doors will begin to overflow in the name of Jesus. I want you to expect the overflow hand of mercy sang Lord, that this will bring more people sa iyang kingdom. You will begin to see that indeed, as you worship Him, God is in the midst of you. Amen. Receive it in the name of Jesus. And the Lord bless you, keep you. The Lord let His face shine upon you, be gracious to you. The Lord turn His face towards you and give you His peace. And I declare that surely goodness and mercy shall follow you all the days of your life. And you will dwell in the house of the Lord forever. Come on, let's bring Him glory. Amen. Let's give Him a shout. Let's sing for the Lord. Amen. Amen. Jesus, name above all names, healer, the one who takes all pain, Savior, raised them from the grave, your name is Jesus, Lord over all. Jesus, name above all. Thanks for being a part of our YouTube channel. We post new video here every week to keep you inspired and encouraged. When you subscribe to our channel, it helps to get hope and good news of the gospel of God around the world. You've been impacted by our ministry? Let us know in the comments below and share this channel to your family and friends. Thank you, and God bless us all.